sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05, maing aga Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, kamalabutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, ini sa Aksyon Brian Morden, talos nga magpangalagad sa inyo, Tub-Tub las 9:15, sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Disyembre 29, 2020. Aksyon Hotline. Pila na gid kadlaw ang nabilin tatlo na magasaylo na kita sa panibag-o naman nga pagpanghangkat sa aton sinay kabuhi amo ang 2021. Aksyon Hotline. Ang tanan nagapangamuyo mga kaaksyon nga sining 2020 antes pa naman ang tanan magapangamuyo kita nga mabilin naton diri ang mga indi manami nga mga hitabo sa aton sinay palibot sa bugos nga kalibutan sa aton pamilya kaugalingon kag iban pa. Kagdalon ta ang katawhayan sa 2021. Tinatanan hindi mahitabo kon kulang ang pagsalig mo sa aton sini mahal nga Ginoo. Dapat hugot para nga tayuyon ang aton sini nga pagpangamuyo kag matuman initanan. Reminder, subong nga adlaw mga kaaksyon sa gihapon ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental na painalom kita sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. Meaning, may mga strikto nga mga health protocol sa gihapon nga aton gidapat pagasundon para sigurado nga hindi naton masulit pa ang mga nagkalahinabo sa aton diri sa Bacolod kag Negros. Yadtong grabe pa kalala ang sitwasyon sa pag-igo iyan ni COVID-19. Ang mamalana pinakasimple na according gani sa mga eksperto, sa mga doktor, mga kaaksyon, bisan wala pa sang vaccine. Ang pinaka the best iya nga panaming sa aton kaugalingon amo iya ang face shield gihapon, face mask, ang physical distancing, and then alcohol kag ang pagpanghinaw masami. Anyway, sa mga utod naton mga kaaksyon sa nga pamangkot diri sa aton kun nga hindi kita mabatian live via radyo sa aton sila nga 684, may ara naman sang nagtuhaw nga hindi mapaiway and hindi naton control nga mga nagkalahinabo sa aton sila nga palibot. Nagtirik ang amon nga transmitter pero sigurado ko dugay-dugay mabalik na tani sa normal kaya ara na gina troubleshoot na
sa aton sining chief engineer sa Sinima Trion kag hulat-hulat lang da. Pasensya gid sa way naga-monitor subong sa radyo, diri lang kamo ni sa Facebook anay ha. Kay sigurado ko di same ang gyapon ng igo sa aton sining pagpangalagan. Ano pala mga balita nga dapat naton huluhan balan sini iyang aga mga kaaksyon. Oy, didto ya sa Metro Manila sa mga balita sa national mga kaaksyon, pila ka lugar gihapon nagpaidalom sa ginatawag GCQ, no, mataas-taas gyapon ining classifications and quarantine. Ang Metro Manila nagapabilin ini sa GCQ, subong man ang Isabela, Santiago City, Batangas, Iloilo, Tacloban, sa City Macaction, Lanao del Sur, Iligan City, Davao City kag Davao del Norte mga kaaksyon. Ang Davao subong amo sila ang numero 1 sang may tuman kadamo sang numero sang nagpositibo kada adlaw mga kaaksyon. Ini ang palayag sang Interagency Task Force dito sa national. Ilabi na gid sa pag-atubang nila kagabi kay Presidente Rodrigo Duterte bangod ginistoryahan ining bago nga strain nga natukiban dito ya sa UK nga dapat naton ini paghahandaan. Tinagapabilin sila gihapon dito sa siring nga mga tinion mga kaaksyon sa GCQ, no? So di buenas kita dire because na ara kita gihapon sa pinakanubo gid, no? Kumbaga daw kan new normal na sa ato nga situation diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental galing amuna hindi ta dapat gid magsalig. Actually kahapon nga adlaw nagwa ang result diri sa Bacolod. We have one case gid lamang. Ang Negros Occidental Action Oliver anom tudo kanami, no? Kayang Negros Occidental may ara kita sa 32 ka mga banwa kag kasyudaran ti anom. Ina nga kun isipon ta pinakanubo nga porsyento na gidna katama mga kaaksyon. Ang Bacolod we have one case gid lamang, no, kahapon nga adlaw. So salamat sa Ginoo kay naga-amat-amat na gid man kita iya kanubo mga kaaksyon. Naga zero na kay ta sa nagligad nga mga inadlaw. So kamay pa nga hindi na ni magpalayag nga magdamo pa. But according iya sa mga dito sa national mga kaaksyon sa mga doktor naton sa IATF sa DOH, lauman nato ng pagduludag sa abi, no? Sang pila ka mga numero sa pagsaka sining COVID-19 case mga kaaksyon sa ikaduha or ikatatlo nga semana Action Oliver sa bulan sang Enero. Kay sini do ka may ara mga laboratorio Action Oliver nga zero ya sang kliyente, wala sang may nagpakuha sang swab test la. Ti masobra kita isa ka gatos diring swab test naton mo, no? Sa bugos iyang Pilipinas. Ti may ara ya sang laboratorio nga zero kahapon ang result kay wala sa may nagpa-swab test. Kung may ara gid man ti mayo man kun negative, ano? Amo nang pinakamayo nga balita sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon diri sa Bacolod. Medyo masako-sako kita. Anyways, balikan tani karon sa aton nga pagpangalagad. Ang iban nga balita iya sa national, kaghapon gin-mention ta kagabi nga pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 4.5 trillion national budget mga kaaksyon para iya sa 2021 naton nga ini nga galamiton. Tigin pirmahan na gid ini ni Presidente Rodrigo Duterte kahapon mga kaaksyon sa din ginlakipan ini sang seremonya nga ginpatigayon dira iya sa Malacañang and gintambungan sang pila ka mga senador kag subong man kongresista. May mensahe si Presidente Rodrigo Duterte angot sini kag may pinakadako man diri mga kaaksyon nga pundo amo gid ang pagpanghanda, no? Sang sa aton sini nga pungsod Pilipinas sa recovery sa aton sining economy, ang aton sining resilience, ang sustainability mga kaaksyon, sustainability, amo naging panghambal ni Presidente Rodrigo Duterte plus ining kwangido vaccine sang COVID-19, pagpanghanda sang COVID-19, amo ning pondo nga ginaplastaran gid for 2021. Amo na ang ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon. Ang pinakagrabe nga natabo kahapon, Action Oliver nga ginkakibot sang pila ka mga kongresista kay may ginpalayag si Presidente Rodrigo Duterte
nga may mga kongresista iya nga sangkot sa korupsyon. Isa diri sa na-mentionar Action Olivero ang aton sini ginahangaan nga aktor, drama actor. Kilala mo ni Action Olivera, no? Kagalantaw kami ni siya so na si Representative Alfred Vargas, representante ni sa subong sa Quezon mo. Isa lang ini siya sa ginlawag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginreport sang Presidential Anti-Corruption Commissions o kon PACC nga ini-involve iya sa pagpanghilabot sa kwarta sang gobyerno. Nakibot iya ang mga kongresista, siya isa gaginlawag mga kaaksyon. Ariyo, isa-isahon ko ang mga ngalan, kabay pa nga wala diri sang taga Negros Occidental. Ang mga kongresista nga ginaligar, take note sang word ginagamit naton, ginaligar, nga nagapanguot sa kaban sang gobyerno, kauluya Action Olivero, in short, kawatan. Lain, no? Matiya, no? Ang Quezon Representative, iyang amo si Angelina Helen Tan. Ahay, babae pa naman. Isa inigis sa nalawagan. Tapos, ginlawag man diri ang Anay Ifugao Representative nga si Chodoro Bagilat. Ari gumigo to, ang pareyo ni Tsura ni Action JM. Kalok-alike mo ni Action JM. Quezon City Representative nga si Alfred Vargas. Nagpanguot maningling artista, eh? Pero ini suspect pa lang, ha? May pa sa ebidensya. Or may ebidensya, ginman ginakapta naton nga PACC, pero kinanglan pa imbestigahan pa gid. Occidental Mindoro Representative nga si Josephine Sato. May lang kay duay pagid sang Negros Occidental, no? Di lang, diris dalom-dalom, abi. Ang ACT, si IS Representative Eric Yap, o mga si IS na, di ba, Daxon JM, do kadamo sa mga aga-ID sang si IS nga ine? Ang boss nyo to ho, arangalan niya sa PACC. Bataan Representative nga si Geraldine Roman. Ay, di ba, Action JM, si Roman, amo ni ang kwan, amo ni ang gay, no? Na nagpa, natog sila gani? Basta kuan niya tong sa ganiya miyembro sa aton sa nga mga utod lang nga mga gays naton, no? I don't know kung gusto ini Bataan Representative Geraldine Roman. Chakto Action Orel. Amo ni siyang adi ka kabate. Tingala ko section JM daway gari kay siling ko ining si Roman bala nga representative. Amo ni bang miyembro sa gay, the gay ni siya di blana, madumduman niya. Oo. Kuan ni siya mo inang si Roman, oo. Isa siya sa gin-mention diri. Transgender. Nan. Okay, amo ni siya. Isa kalain, no? LGBT. Okay. Misamis Occidental Representative Henry O. Aminal. Doon, no, kung paamo ng pronunciation sa ngala, apelyido niya. Ang pinakakatapusan diri, alaka, daw may ano dihaw, hindi din Occidental, di man ni Oriental, diya. Northern Samar Representative nga si Paul Daza. Yehey, Action Oliver, wala sang taga Bacolod kag Negros Occidental. Why sa mga kongresista nga sangkot ya sang pagpanguot sang kwarta sa gobyerno kon basihan ta diri sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, kag si Duterte hindi mo ni mabasol ya. Ginahatagan lang ni siya sa information man, may investigation man ni siya nga iya. Ginhatag ini sa mga tawo nga gintukod ining ginatawag nga Presidential Anti-Corruption Commission so kon PACC. Amo ni sila ya ang nagabusi si mga kaksyon kung sino ang mga kawatan sa gobyerno. Ang iba nga ginpang mentionar diri mga kaksyon ari si Tan ining si Kwan Blas, si Helen Tan, ang Quezon Representative, na involved ini siya sa ginaligar maanomalya nga proyekto sang Department of Public Works and Highways o ko DPWH dito ya sa Quezon Province, partikularmente na ginhimo nga dalan nga ginbuksan sang public use pero naguba lang gilayon sa paglabay sang bagyo mga kaksyon.
Ting ibanda nga halos kada bulan ginabungkal way gini madalan. Halos kada bulan ginabungkal kay may guba naman do ay gini matukiban. Di ka layo des Western Visayas guro ang so Malacanang. PC sila ko lagaw mga komedi kadali may. Ang iba diri makaksyon suno ba kay Duterte Pagbasa niya sa mga ngalan ara sa listahan, hindi manibot silingon nga ti hindi sila mga guilty na sa korupsyon. Idalom pa ni sila gihapon iya sa kwan. Badalom pagin nga pag-imbestigar, no? Ang mister gali ni Representative Tan, amo gali ang DPWH Regional Director. Nga amo si Engineer Ronel Tan nga ginareklamo ni Quezon Councilor R.K. Manuel Yulde Mangkaksyon sang administratibo kag kriminal. Ay, okay. Mag-asawa, no? Representative ang asawa, ang bana regional director. Ate, disgrasya isa pwede sila ka istoryana sa sulod balay mo. Anyways, mga kaksyon, ini yung ngalan gin-mention naton suliton ta, no? Si Kwan gani suliton ta, ini sila mga inosente pa ni sila, no? Depende pa ni sa pag-imbestigar. Pero galing kiti may ara na sa public trial na ni sila subong ang publicity la subong porti ka sakit, no? Porti ka sakit bangod sini nasambit iya nga pag-mentionar ni Presidente Rodrigo Duterte. So no, diri sa kay Kwan ganiya, sa kay Quezon City Representative Vargas. Siya daw ay ko kamaang-maang sa sina nga aligasyon. Siya kung sino man ang kung sino man mga kaksyon ang naghatag sa ngalan niya, dapat padalman kag hatagan kag ipakita ang tudtuod gidyang nga investigasyon kag ang ginatawag iyang ebidensya. Perte yan. Nakibot si Vargas mo. May isa pagid ka kongresista mga kaksyon nagpalayag nga ang natabo kon nga ara ang iya siningalan kundi ko magsala hindi ko lang pag-imuno anay diri, no? Kundi basta may nagmuno diri nga politically motivated ini ang iban dire. Kumbaga, may mga tawo nga akig gihapon sa sini nga mga kauturan ta nga mga mamalidha, kongresista, pila ni sila 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mga kaaksyon nga gingamit ang ila sini pagpakig-away sa politika akod gubon kiti perdidong kontra. Okay man na, kay tagaan, tagin di sila tsansa nga makahambal man regarding sa ilang sining side. Actually, hindi man sila pagprisuhon, dayon hindi man sila pagkasuhan, gidyarikta dayon nga inang igilty mo sila, depende, panay sa korte. Basta ang problema lang diri galing, kay mga ngalan nila ginawa subong, inayawan na ni sila ya kabatikos, gid. Sa publiko, gid, no? Iawa ni sila batikos, nga ibandaan makabatikos, way na nila doubt pa. Mahambala dahil na, siyempre, ara sila, tanan, powerful sila, muni na. So, masakit mga kaaksyonan. Hulaton ta ini, no? Amo na tingala kita, no? Diri kuro sa Western Visayas, lagaw-lagaw, mading PACC, ho? No? Kag mag-ulo-usisa man. Kay kadamo sa mga proyekto di, nga tagpila lang kasimanang nagligad, bungkal na naman. Tapos ang mga dalan des Bacolod yan katahom pa naman, aspaltohon na naman, sampawan na naman. Oo, may kung ano-ano na lang himuon, nga daw ka okay pa naman. Basi matingala lang tani plakad Lacson Oliver, ang dalan tadi sa Lacson Oliver. Basi magtupong na nis building ng sagi ka dugang aspalto, kada halos bulan, dungagan mo aspalto ya. Oo, pagkatapos din kayo mo kita drainage yung ara sa inner iya sang dalan. So din nga pagtuon sang engineer ni man nga ang dalan ang buho sang kanal ana sa tunga, tapos ang dalan niya nagakimba na iya pa, kumbaga ang tubig madulhog to sa may kilid to, tapos iya yang aras tunga pa kanta. Tani matukiban basi part ina sang pag-imbestigar sang aton nga PACC bala husto na nga pagplastar. Anyway, sige, di buenas kita diris Bacolod kag Negros. Kay wala gid sa may na-mentionar di nga ngalan nga mga kongresista. Last 8:22 Action Radio, Philippine Standard Time. Karon sa gabi, black kay mangita ta, kay ginatawgan ta mga kilala ta nga mga representative tos Manila. Way ga sinabat, may kon eleksyon kay bisan tiksan mo na tuwang gabi, panawag na sila. Pero subong tulutawgan mo sila, daway sila gana, syempre, layo pang eleksyon, pero bantay, bla, nga nagahingampot balang eleksyon, bla, kay
mga king para kung hindi mo interviewon. Pero subong kuhaan mo sila reaction regarding sini, tikom bibig sila. May mga kongresista gani nga, hindi lang ko na maghatag reaction brace ang reaction. Kay do ka kuha naman na, do ka personal naman na sila. Hadlock. Hadlock kay base magtikaba ba niya, ihambal man ba ito kundi disgrasya. Ambal ni sir, sapa ni siya. Purti naman ang aspaltuhanay, bong kalanay. Subong sa may high strip to ho, nga bago to bla na kurentihan na gadadlaw. Ginbungkal naman to Action Oliver subong. Purti na mga traffic to inaano maning bakulod yan nga. Abing ita na lang iba na lagyan di. Las 8:23 Action Radio, Philippine Standard Time. Dara lang ko anay asta kay mo nang dulod-dalag ko nga mga balita sa national. Ang pagdahom ko anay gani kahapon ang pagatubang ni Presidente Rodrigo Duterte, maungot to siya sa preparation for ini bag-o lang ang bago nga strain ni Blas ang COVID-19 dito sa UK nga handaan naton. Kalikit tinagligan nga si Mana dogin plaster yan naman ina. Na may mga pagpanghanda na. Kag ay nangot-angot naman lang nimo from national to regional to province mga kaksyon sa mga highly urbanized city. Ang IETF nagaplastar gid sila subong kay kulurba aning bago nga strain mo, no? Halin sa UK ngani sa England mga kaksyon. Sa din nga mas lala ang transmission sini kay dasig ikumpara mo sa una nga COVID-19. Hindi siya masyado gidya ka delikado sa imo sini kaugalingon, pero kung malatnan ka dasig ka mang laton-laton ambot anong kinalain niya sini kay kon ang COVID-19 ining una droplets iya matransfer do sa imo kon matabugan ikaw tinga mas dasig niyang ang bago nga strain ano nang iyaya tayhop na lang ni Groy bugas ang ano man doon ko masyadihan. Sino bang sagi ka obra-obra sa mga balatian nga ini man nga do kahapos sa lagi ni sa ila. Oo, anytime gusto na why na kamo income sa COVID-19 nga mo na mangita naman kulain ng mga virus na naman. Sige, last 8:24 because today ari na ta sa December 29 and pilangan na lagid ka oras so makuha na kita Action Oliver mapabuto na kita bla palupok bla. Actually sa Bacolod di subong purtik linong, no? Trangkang istorya ko naga-monitor ko madra outside Bacolod. Di bati palupok Action Dorel, no? Katalagsa katama. Pero nakasaboy ko to bla last week to sa San Carlos bla. Kaduro palupok to. Purti nga palupok to do hindi guro taman gid ka stricto to bla. Kagahod to sila nagapinalupok diri sa aton do ka sildam gid. Actually wag pa kok bati, ko bati lupok-lupok, no? Amo na ni sa aton sa Bacolod pero may ara na sa naka-display nga palupok dira karon sa may Pope John Paul II sa may area sang reclamation. Now, may ara sang sa executive order ni Presidente Rodrigo Duterte number 28. May mga guidelines dira ining palupok nga ini. May mga designated area dapat sa mga lugar nga dira lang ang pwede nga makapalupok mga kaksyon during sa ginatawag naton nga pagsugata sang bag-ong tuig. Kag hindi ka pwede ka palupok sa kundiin na lang nga mga lugar ina to avoid sa ginatawag naton basi magkalalukpan o kung ano nga sitwasyon magpinisik dira o kung ano nga sitwasyon dira, no? Kagapon sa ngapon may nasiplatan gali ko nagpalupok gali kabataan dira sa may reclamation area Action Oliver kilidis emda ang ginapalupok nila ya di ba ang kwitis butangan mo na ikog ang mga tunto nila ya wala ikog binuhian sa kilidalan arang palakpalak sang kwitis iya nga way ikog ya may lang kayo diri sa kilid man lang kung sumuhot to dalom sa lakyan karon bigka mag-ibwal to kag mag-igo to sa may gasolina or kun no dakpon abi baw ari man mga kabataan nga pinasaway gid bla, no? Now, sa ambal ko na may mga guidelines sa Executive Order number 28 ni Presidente Rodrigo Duterte kung di ka magsala daw last 2017 pa ni 2016 sa pagpungko yagid nga dapat i-regulate nato ang pagpalupok. Magamit kita sa mga palupok nga hindi tamaan ka hazardous hindi tamaan ka dangerous nga mga palupok mga kaksyon. Pero kadamo gihapon sa nagkaladakpan nga nagabaligya sa mga plapla mga watusi na bla nga mga kaksyon ining mga palupok nga ini ginatawag naton delikado. Tidiri sa aton si Sir Ernie Pineda, bi-check naton kay may display na mo. No, may display na dito.
ano ang lugar may ara tada sang kapulisan nga naka assign or aside from the police abi may mga personnel kita from Bacolod nga mag-check sa ilang mga baligya dira nga dapat hindi ni pwede ibaligya ni kay delikado ni or may ara bala kita sa mga nagapanulod-sulod karon di sa mga baligyaan sa Bacolod kadamo sa mga incheck daan nga baligyaan Action Oliver sekreto la nagabaligya sang ila sini nga mga palupok man which is sila nga mga palupok gina-prohibit ina ginadumili ina kay delikado gani kay kadelikado gid ariho ang mga prohibited iya nga firecrackers panglawagon ko subong kay hindi nyo ni dapat pag gamiton di nyo ni paggamiton kay kadelikado mga ka-action anyways sige lang unahon ko na si Sir earning sa aton siningal linya si Matinion. Online sa hotline. Si Sir Erning Pineda Maka-action, Executive Assistant sang Bacolod, sir. Maying aga dra sa imo advance Happy New Year sa imo, sir. Mayong aga man, Action Bray, kag COVID-free New Year. Yes, samo na nga aton gidya ginasinggitan subong Sir Erning, Oh. no? Oo. Nga Kag mahilway kita sa COVID. oo, kag ining bago nga strain nga ini kabay pang din na maglabot sa ato di kakapoy na Sir Erning Kakapoy Gani. Kapoy Kakapoy sige mask nga unayon mong kaugalingon mo sang kugalingon mo nga ginhawa ba, no? Oo, kapoy gid eh. Kakapoy kainit pa. Anyways, sir, Oh. kita na to nara nakaplastar ng mga palupok naton do enjoy ang mga negosyante naton sang firecrackers abi. Kumusta sir? Ano ka stricto kita dira subong sir? Anong ginahimo naton sa sinang area plus nga may ara sir sang mga palupok nga dapat hindi gid pwede ibaligya, hindi pwede display. Aside from the reclamation area, I understand daw may ara sa mga sekreto nga bulubaligya, mga utod ta sa mga downtown area sir. Anong mga ginahimo ta subong sir? Ate, una best Action Bray, unahon nato na ang pag-regulate nga based sa memorandum maging sugo sa ato nga mayor nga kinanglan ang special place para sa pagbaligya dira lang gid sa likod sang Pope John Paul Tower. I see. Pinapathagin na nato, no? Mhm. Oo. Kagdugang, ang pagpalupok, no? Ang pagpalupok, Action Bray kinanglan man, dito gid sa lugar nga gintalana, kundiin pwede makapalupok, santo sa ginrekomendar sang aton nga mga sang aton nga mga kapitan o kung barangay opisyal, no? Kay kung basihan naton ang mga lugar nga ginrekomendar lang sa aton kapitan kag gin-approve, no, sang aton nga mga pulis 66 lang gid ka lugar, no? Mhm. Kag mga kwan lang 44 ka mga barangays kag ang 17 ka barangay ini sila wala naghatag, no, sang firecracker zone. Right? Okay. So meaning ang pagpalupok ang 7 ang 17 nga ini ka mga areas o kun barangays wala ni sila hindi ni sila magsugot ya ang mga barangay official nga magpinalupok sa ila barangay Action Bay. Ano ni mga numbered barangays ni or mga dalagko mga barangay sir? Based sa atong naka-comply na dito sa aton nga BCPO, ang sa numbered barangay 16, no? Kag isa ang sa named barangay. So amo na ang barangay Pilisa. Wala sila ya kasubmit sang area nila. Okay. Kundiin. Kag ang pwede gani Action ba iambal na lang nato, no, para bulig Yes, sir. kampanya na lang. Good sir. Kag para aware ang mga tao kag mga respective nga mga community sa barangay, no, mga residente sa barangay. So ini Action pa ang wala diri sa listahan sang PNP amo ang barangay 11, barangay 13, barangay 14, 15, 16, 21, 22, 24, 25, 29, 32, 34, 36, 37, 38, 39 kag barangay Pilisa. Okay.
So ining mga numbered barangays dapat may mga designated area ni sila kay ginutok ni sila ang Felisa. At Guro daw oo. ma-consider tapa kay ang mga balay to do lagka to ya katama sa Felisa mo. Oo. Puti ay nang deklara ang ilang opisyal mo Okay. sang area. Oh, So, so ano- parehas sang Mandalagan, may apat sila ka area. Okay. Oo. Ang Batay, isa lang yung recommend nila. Ang Banago, may isa man. Ang Isipaniya, isa man. Isa lang sa barangay hall nila. Ang Banago, open space in front of barangay hall man. Okay. Ang Bata, open space man, located at Purok Pine Tree. Lapit sa garbage bins bla, area sa may highway, ayun. Okay. No? Ang Mandalagan nga ti apat ka spaces, amo ni ang sa kilid sa barangay hall, sa may tubang sang merge store kuno sa Eroreco, Aha. dayon sa tunga-tunga sang Ribadilla kag Purok active, no? Kag open space man punting Brighton before entering Abcasa going to La Herencia. Pero sir, sa sining nga mga barangay nga wala nag-sumite sa ila sining nga area abi, pero matabo ni sila, bantayan tenis lagod di kapalupok. Do ka budlay man na. Ate, ang nakol na to ng atensyon sa mga barangay officials man sa pagbulig sa pagpa-implementar. Aha. Pero ang mga stations, no, bali aware na ni sila kung diin sa ila, kung ano ang mga barangay under sa ila, kasi kung diin yung mga area ang dapat i-monitor nila. I see. So, meaning, may ara gid sang, ano man, may dakpanay dire. Kiti, basi matimingan mga utod, dali nga way man ni area sila. Gali, may pinalupok di sila sa midnight sang Kwan, December 31. Ate, kung mapisan ang station commanders, kag mga police niya nga ini, damo kita madakpan kung yung kaso nga magpinalupok eh. Yes. Kasi may ara man sila nga mga barangay nga natuon na lang sa ila. Depende na sila kapisan, no? Kaya kabalo man sila nga bawal, no? Kaya tama ka klaro sang Executive Order number 28 nga ang sa Section 1 nga community fireworks display area o kung firecracker zone. So, ang PD lang makapalupok dito lang gate sa firecracker zone. Kaya kasakit pa na bala action break kay ang akusasyon sinada na base pa sa Republic Act 7183 sa diin mapinahan kaya dagko eh. Okay. So, Tipon ng taon naton diri ang sa 7183 municipal action by ang act regulating the sale, ang pagbaligya, pagmanufacture, pagdistribute, kag paggamit ng firecrackers and other pyrotechnic devices. No? Ang mando sa ating presidente, ang Executive Order number 28, nagapanil, diri nandi siya nagabase sa ining Republic Act number 2183, no? Okay. Nga ang paggamit sang palupok kinanglan dito lang sa designated area. Okay. Nag-reiterate lang sa Executive Order number 28 sa Sumbay. Gin-mention mga designated area dito sila magbaligya. May mga history na tadi sir mo sa Bacolod, Sir Erning, sir? Oo, Na may nagkaladakpan na 1996. may nakaladakpan na nga ara sa indigid area kag ato ba lang nagbaligya sa Kilid Plaza to nga nasunog tong isa ka Mansyoki to uso pa na sa Mansyoki ka. Duha ka salakyan ang nasunog, duha makakabuhi ang nautas, dayon tanan nga bigya nila ubos gid ang katululupad, no? Kay isa lang ka paglupok, laton dayon tanan. Ubos gina. So subong amo na nga may rason man ang ato nga Bureau of Fire, ang ato nga PNP, pagi agi sa civil security unit nila. Nga kinanglan may may gap between sa mga stalls, no? Yes, so mo na naton kita naton sa reclamation nga may mga gap na. Dayon kinanglan na cover ni siya sang daw kung hindi man concrete nga gid nga simentado. Kasi diri sa aton temporaryo man lang mo. Yes, sir. Kinang galvanized, no? Hindi siya kaswa. I see. Okay. Hindi alaton dayon. Kasi nami man kay gina-regulate, no? Amo to nga ang kunawaga ang hambal ato nagbigat nga nagpatawag kita meeting sa mga lain-lain nga mga offices kasi lain-lain nga mga agencies concerned. Parehos, no? O ang dira kung manghambal kita quality sa produkto nga ginabaligya, ang DTI na ya ang may ang department in charge na, no? Sa pagtan-aw sang produkto kung bala ini nakapasar sang series of testing, no?
antes na sila magbutang sang marka nga PS mark la padak Oo. standard marking Mhm. kung Philippine standard Mhm. nang ginatistingan na nila na ginapaagi pa na nila Mhm. sa pila ka series that's why sang testing Mhm. nga para mahibalaan Mhm. kung bala ini ipiktakwad ng tutuod nga galupok kung Aha. palupok. Yes. Kag kung pailaw, tutuod niya nagailaw. Nagailaw. No? Okay, no Kasi, damo oo. ina na paslawan sang ilaw-ilaw nga ina mo. Oo. Kaya kung mayara, kung makbaklal ka di sa sidewalk, kung ganito mo lang, wala pa na tuma naton ini. Aha. Oo. Sticker kaya nga mailaw, gali mo malupok. No? Yes. Dayon, nagkisa, sticker kaya ilaw, wala kaya ilaw. May gidya ilaw. Bakal ka o 100 pesos, ahay, wala gali unod, papel lang gali yung ginbaruron. Mahibi bata mo mo. Hindi bata mo. Ano mo na karon Yeah. Lolo. Yeah, bakal ka pa crackers. Oh. Siling mo malupok. Yawang kahulat. Ay naglupok. Igo po yuton ka bata mo. Lumupok. Utod. Dala pa iya kamot. Yes, amo na dapat, no. So subong sir ining mga illegal nga palupok ni na check na gid manitanan. Before ka magsulod sir sa baligya ada sa may pao Jan Paul na check na ni tanan gili sir. Iniset na. Ang department and authority to conduct the inspection kag makabalo sina. Amo na ya kung standard is concerned, DTI. So kung hindi ka conduct sila ng DTI, meaning sila bala sulod sila sa no? Yes, Kaya sila lang yung makadeterminar kung yung bala piki o kung hindi. Yes, No? correct. So kung sa pratandaan may product standard marking. Aha. Sir, lastly, sir, sige hapon, kita sa health protocol. Magbakal ta na subong sa may areas da sa Pope John Paul. Ano, may mga thermal scanner matada sa gate nyo sa entrance da, sir? Subong, may mga alcohol? Subong may araw na hulugasan. No? Hulugasan. Kung may palugid nga, hindi gid pwede nga magsulod ka da nga wala ka mask, kag shield. No? Dayon, kinanglan, nangugas kay kamot me, Observe lang kag gyapon. kinanglan mugid i-maintain mo gid, no? Aha. Kag paminsaron mo gid, nga permi mga social distancing gid. Distancing gid, No? ano? Tapos na kung may gapi bakal, din man galot man kay mabakal. Aha. So sala nga nga gawi. Aha. That's why gani ang ining pag-observe sang health protocol, kuan siya daw imuon naton bla nga habit, no? Kay kapoy kung di nang inhabit lang nga ginapilit mo kog lingon mo nga magsuksok sang mask nga may kung may tawo, kag face shield, dayon way patay panghinaw sang alcohol, kag gina-maintain mo ang imo nga distancing sa iban. Is a habit, no? Aha. So imuon na lang nga habit, no? Kay kapoy kung napilit mo kog lingon mo. Yes, correct. So, amo na, para ma-counter mo na, sa paminsaron pa lang, ara na nga ginahimo mo nga habit, no? Yes, Nga daw gakalipat. Kung daw hindi ka malak, kung gadali-dali ka, tas malak kung ka panutbrush ka, daw uneasy ka na, kung hindi ka toothbrush, Correct. no? So, amo man na siya, ang himuon naton, sa ining pag-observe sang health protocol, no? Himuon naton nga habit nga every time nga magkadto kita sa lugar nga may damo ang tawo, nga ma-expose ka sa damo tawo kinanglan mask gid dayon, no? Paminsaron gid permi may dala kita ang pagwa sa balay, paminsaron may dala kita nga face mask. Face mask. Kag face shield. Aha. Na mo ang ginakasimple, kag hindi gid malipat nga may bit ka permi alcohol. None. No, kay in kaso nakauyat ka sinsilyo, nakahamboy ka to kudiin, nga kapin pa kung sa salon, kay dugay nga dula ang virus mo. Yes. No. Mga metal. Kuan dayon, haplas dayon sa alcohol. Dayon no, permi lang, kinahanglan away ka permi nga, may tawo, kinahanglan hindi ka man galot. In pinsaron para ma-maintain mo ang social distancing. Yes. So inuon na, it is a habit forming. Iporma mo sa kaugalingon mo, nga muna ang gawi mo na. So laino na naton ang gawi naton. Kag dayon, ang aton nga lusyon na action dry, kinanglan palarihos na. Palarihos na, no? Alcohol na tanan? Oo, alcohol na. Why na sang may pang lusyon ka, alcohol. Na. Pero safety ang ka. aton nga habit, palarihos naman. Pagwa sa balay, may face mask kag face shield. No? Kag pirmi lang, maintain ang social distancing. Aha. Amo lagi nakasimple. Yes. That's why ganit si Mayor Bing nagambal. Yeah, the best love that we can offer to
to our loved ones is to observe the health protocol. Health protocol. Eh? Alright. Sige. Strictly observe the health protocol. Mhm. So, para nga ma-observe din nato na kag wala kita kaantos, himuon na lang naton nga habit Yes. Mhm. Ipormahon naton sa aton kagulingon kag nangin gawi na naton, no? Kay kung naging gawi mo na Mhm. hindi ka na nabudlayan. Kay nangin habit mo na mo. Yes. Andan mo na, manad na. Ha? Mhm, mhm. Hindi mo man na sa palupok, no, magkadto kita to kung sa damo tawo. So, antis lang kinanglan mabalik kina sa aton, hindi ta mangin confident, no? Aha. Kay ti kag mag-spike nga liwat ang COVID daw. Anay subungan na nami na makalagaw-lagaw na ta basta Aha. sila. Hindi ta kinanglan always kid maminsar pa ta nga ara patagyapon sa state of pandemic. Mhm, mhm. No, kaya ang iba naton nga uto daw kalipat. Kalipat So, sila. gani nga ti perming na sulit-sulit tayo ni Action Bright. Mhm. Kag daw matyag ko daw uli na ta sang perming sulit-sulit, no? Ate kami Pero- kami dyan rin sa radyo kahalin pag umpisa sini sa subong niya, way nagakalipat sa anong ginawa ka lamon ng health protocol ni mamungol na lang ni sila. Oo. Oo. Daw uli na ta. Pero Public may isa service. ka university sa Ohio, Mhm. nga amo na ya ang pagpatuon niya sa estudyante ya, Mhm. sulod sa kwarto, dayon sulit ang ka Yes, yes. dagwa sa screen. Mhm. Oo. Okay, kung kisa sa silahan gani ya kalipat na ta ano to natunaan ta. Mhm. Pero kung pirmi ka sulit sa imo, Aha. na purma mo na sa kaugalingon mo bla, Yes. nangin gawi mo na, no? Mhm. Nangin gawi mo na. Aha. So, pasalamat din kami kag nga nagbulig kun baga kung may frontline na nga grabe magbulig. Kamo Action Bay nga Yes, ra thank sa you, sir. media. Aha. No, especially ining programa nimo Mhm. nga nagaduso kidya nga kinanglan i-observe gid stricto ang ining health protocol, Yes. no? Mhm. Kadako gid nga bulig ini Action Bay. Actually, no? actually Kay- ang program namon na diri antes kami inablang antes kami direkta na gid sa mga topiko namon. Ang pinakauna nga linya ginawa kalamon health protocol gid gyapon para to Oo. remind them lang gid nga mo Nag- ni himuon ta. na Mm. daw naguli anon kita sini that's why gani dako nang enroll nyo sini no kay termi lang nga masigi lang ga-register na kumbaga Action Bay naga-register na sa dalayon mo nga sulit Mm. naga-register na siya Mm. sa subconscious mind sa mga tao Sa mga tao. no Ha, ha. tiko na-register na sa subconscious mind niya Mm. nang nagapurma na siya Mhm. kag nangin na mahimo nga nangin habit na niya bala Aha. nangin gawi na niya Sige. no Aha. so amo na kinanglan kung hindi siya nangin habit sa isa ka gatos ka hambal sa iya Mm. basi sa 1,000 hambal basi kung Madala lang. magliwat man siya madala naman siya no Salamat. So, Yes, sir. sige ginto Ah. sige With that, sir, salamat gid sa information mo this morning. At least nadungagan naman kita sa aton sa paghatag hibalo sa mga utod naton. Mabuhay ka, sir, kag advance Happy New Year. madamo man nga salamat kag makahulugan nga Paskwa Yes, sir. kag mahilwayon nga bag-ong tuig Action Bay sa Yes, aton sir. tanan. God bless. Action Hotline. Executive Assistant Bank Action Earning Pineda sa Bacolod. Salamat gid sa information na sininga aga para sa utod naton. Action Hotline. Are, lawagon ko lang ha, gamay lang ni Action Olivera. Lawagon ko din ang ginaprohibit nga mga firecrackers. Wato si Piccolo. Ano ning pop-pop? Ano ning pop-pop? Way ko di kita. 5-star. Kilala ko ni Plapla. Are si Lolo Sandero. Baw, hindi ni pwede ha. Giant Bawang. Giant Whistle Bomb. Atomic Bomb. Atomic Triangle. Large size ang Judas Belt. Grabe nga ngalan. Goodbye. Goodbye Dilima. Grabe nga ang ngalan ni no. Sino nagbunyag sini sa ila? Man kaagi ni sa simbahan. Action Hotline. Hello Colombia. May harap pagid Hello Colombia. Goodbye na pulis pagid ho. Ahay. Super Yolanda. Mother Rockets. Quiton. Super Lolo. Goodbye Bading. Hindi ni ako na. Ari na diya sa listahan niya. Goodbye Bading. Goodbye Philippines. Hindi nang tani mag-amos ni Guro. Bin Laden, Araman. Coke in Can. Pillbox. Buga. Kabasi. Other similar firecrackers mga kaksyon. Tanihimo, kamo na palupok nga goodbye COVID-19. Ay, Action Hotline. ina mabakal kita na para mag-goodbye ina. Sige, pagbalik naton karon dugay, sigurado ko karon buwas kag sa Webes dagsa ning baklanay sang prutas this downtown.
In fact, ang mga nagabaligya protest daw hindi kaging sa lakyan nimo. Action Hotline. Anong ginahimo sa task force disiplina mga kaksyon? Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. May aga lang sa akon Maninay, Lizel Cordova. Salamat gid ba ang Paskway ni hulat-hulaton ko to karon. Ara lang ko sa Block 18, Lot 1. Si Miren Insya Paviano. Good morning, Action Brian. Greet ko lang happy birthday kay Alice Himotra. More power, Action Radio. God bless kag keep safe sa aton tarantanan. Veronica Santillan Manukan, wala kami sa radyo, subong nay, ginatrabaho, may diferensya, gamay lang kita. Elizabeth Malaka Gamala, nag-monitor ban, keep safe everyone, God bless and more power ARB, number 1 at 51. Salamat. Lee Pong, good morning Action Bri, monitor lang kami din ni Elma Lusok Polidario, salamat. Noel Amar, like and sharing done, salamat gid, thank you. Nora Villalon, nakakatuwa ka na komentarista. Talsik ang kapiko katatawa. Kakatawa. Ganyan dapat, kalma lang at keep on smiling. Salamat, gid. Ang kape mo, mamalayran ko na karon sa kape mo na, Ma'am Norse. Noel Amar, nag-monitor man. More power ko na sa program. Salamat. Abraham Ortega sa Kingdom Saudi Arabia. Riyadh, salamat, gid. Milchorita Ferrer, Araman. Si Adfe Casires, Dr. sa Banago, Serbaw, mga bata, dira sa Banago, Serbaw, mga bata, gapalupok sa tunga dalan, kabay pa, mawarningan na da sila. Mga kapitan, dapat amoning concern nyo da. Lani Tribal, taga-monitor man sa Kansilayan Morsya. Bia Jonathan, Yuki mo Ronay, kaya nga kapag mahirap ang magnakaw, ma-inquest at makakasuhan kaagad, diretso sa kulungan. Pero kapag mga opisyalis ng gobyerno, may pera, hindi makakasuhan muna. At mababayaran lang ang korte. Martin Aliling Araman sa Imos, Cavite. Leonida Hugos Ganaba. Good morning, Action Radio. Pamati lang ko di kada aga sa Carmela. Merry Christmas to everyone. God bless to all. Mati ka man kong gabi kag udtonay salamat gina. Alfredo Sapa ba nangin habit yan ning hotline ho kag Action Radio ho. Jane Oy si Sir. Good morning, Action Bri. Monitoring from Singapore. Advance Happy New Year. Salamat dira man sa inyo. Si Maverick Saint. Ang budlay ni kay wala pa na file ang kaso. Ma-trial in publicity na. Ang taga PhilHealth daw nalimtan na. Paano si Duque? Command responsibility niya ni kag ang kapalpakan sang DOH sa pag-address sang pandemic. No, kita mo na. Tuod no. Ti amo tambal ko gina nga public trial gakatabo na sa ilas bong. Nene Albasin Kalaluan, naga-monitor man, Happy New Year. And Leiden Navarite, good morning Action Bri, kag sa tag sa ilabi na taga Pulupandan, Von Ryan, God bless. Sonia De La Torre Delgado, good morning Action Bri, abi namon guba amon radyo, hope ma-fix ang transmitter kay our day is not complete without Action Radio. Wow, thank you with that ma'am. Thank you again. Alex Montesa, kumusta ka sir? Luguma man ni sila lihog Sir Bry, si Engineer Jubel Katiges ang Barangay Buenavista Ibong, Pontevedra kag Guillermo Gimo Clarito sang Barangay 30 Mabini Coral gapasigabong sang bag-o niya nga speaker Tatak Arb. Wow, salamat. Bilin Salaw, sana all negative na ang result sang swab test. Yes. Niel Watts Araman. Good morning, Bry. Merry Christmas sa tanan nga lahat. Kag Happy New Year Yuki Moranay, wag tumanggap ng foreigner para di tataas ang mga kaso ng COVID dyan sa Negros. Dapat lang. Ceres Chavoso, among ginaksyon Morden, God bless us all. Roth Kusawa, Merry Christmas and advance Happy New Year. Lito Dayak, Alunan Suzette Araman. Nora Villalon, hello, maulan nga umaga ng Martes. Hi to Nancy Batilio. Keep safe everyone. Thank you po Sir Morden. Ceres Chivoso again. Roth Kusawa. Merry Christmas from
line to firing line as the firing squad para sa mga violator sobray and wangalas ang transistor ko nag-silent night. Carmela Arquillo Taglukok. Abi ko guba radyo ko. Nami ako din sa mga listeners na nga madula lang tagamay naga-ibuwal silblera. Thank you gid sa inyo pag-suporta. Jocelyn Liboon Dispoho, Richel Bihag Araman, sign Action Bry of air sa radyo ho. Oo, na off air kami. Alma Sabater, naga-monitor man, keep safe and God bless man. Homa Lomina, Carmela Arquillo Taglukop Ara. George Gargasiran, happy Tuesday morning Action Bry kag sa tanan nga listeners ang ARB. Manjo Arnijo Araman, nakatutok. Sige. Dahil ang gid ha. Arepas dalom. Si Nanay Ili Escalera, good morning Sumbray, monitor kami din ni Mary Alapan kag Charity, God bless, keep safe. Alunan Suset again, Happy New Year. Ara na kuno ang regalo ni Nay Lizelle Cordova. Naga on the way to the lot 18 lot 1. Block 18 lot 1. Febrero, may aga watching live diri sa Taiwan, keep safe Negros. Salamat. Mapahuay-huay lang ko gamay, hindi ko maghalinda kay FB Live lang ta subong, pero salamat kay Aragi Kamoda. Ma-relax lang ko gamay Thank you gid. Las 8:53. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasi
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita,
serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, Saan ang mga kaintangan, responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Aksyon Hotline. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 9:04 na. Aksyon Hotline. Maing aga lang kay Ilma Lusok, Polidario, salamat gid. And Sir Alex Montesa again. Veronica Santillan, nambal niya ka linong sang balay ko nala sang Aksyon Radio. Nangin habit na gid lima no ka inablang no ka usual na gid nila nga once ara ang Aksyon Radio amo na lang ginapatingog nila bilungan lang. Aksyon Hotline. Salamat gid na sa inyo gina-fix na subong gina-plaster na subong sa aton sini nga mga engineers diri sa Aksyon Radio Bacolod. Dugay-dugay mabutwa nagigita on air mga kaksyon. Pasensya gid beyond sa control naton nga mga hitabo abi Aksyon Hotline. Sige, kay na istorya ta parti palupok. Nga gindala ta to nga issue because nga kinanglan naton tempranuhon pa pabalong publiko para ma-aware naton sila kung ano dapat ang himuon naton sining palupok nga hindi kay kadelikado man may COVID pa daan tapos maputlan ka pa da sang mga kamalagko mo da. Kabot mo da masunog kay mo so mo nag temprano pagin pabalot na kamo kay nga buwas 30 na. So Webes ang gabi na ta mapalok panay mo, no? Ang dagsa na naman ka umpisa subong adlaw diri sa Bacolod kay bisan dira sa inyo nga mga lugar-lugar da ang binaklanay sang 12 fruits na naman. Ang prutas na naman kay display ina sa ibabaw sang lamesa mo. Sign ina sang pagpalanggaanay kag sa bilog nga tuig nga pag-updanay. Prutas, karne, tanan-tanan, grabing binaklanay subong mo. Lechon, Action Oliver. Oy, speaking of lechon, my friend ako nga nagreklamo galing kay hindi na lang gid siya magpalabotos tagiya sang baligyan lechon. Halong sulod. Nagbakal sa lechon, nami lang sa gwa pagbukas niya wala unod. Pinangkuha ang unod dai doors no. Nabilin karobkob. Karobkob kag inang panit. Oh, amo na gina no? Didto na oh. Ay nanong man nga mga tao. Abi hindi niya man kapatam dinaya kay nga base magkalalukpan ka na. Galing kay gina-convince ko siya abi nga kung pwede ma-interview ko sa iya para ma-aware ng public bla na hadlock na lang siya. Siya hindi na lang action braya pero natawagan ko na sila na muna be. Siya hindi lang gid pero gin-post na sa Facebook man. Why lang gid siya nag-name abi kung ano nga baligyaan ini. Pero kung sino man ang galuluto lechon da nga sagi nyo kapang daya untati nyo na mahuya man kamo. Imagine mo baklon mo 5 mil Action Oliver. Pagabuto yang unod sa sulod ya puro tanang tanglad. Tanglad kag pulupanakot da. Oh. Abot yung dason nga tuig may ari tabi ordinance Bacolod o kon regulations lang abi nga pangchiko ni mga lechon abi nga wala unod. Ay suso. Pero dali gid lang ara na si Sir Taba no sa linya naton. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa baron tanay ngang morning ni Sir Taba Julingo. Sir, good morning dira sa imo. Mayong aga aksyon mo rin.
Action Brian, sir, sa Action Radio. Action Brian, may Yes, sir. aga. Oo. Salamat gid sir sa time. Anong aton sir nga preparation sa task force sa disiplina diri sa Bacolod given porte naman ang ilinagaway sa mga utod ta baklanay prutas, karne, mga lulutuon kag iban pa. Anong nga ginaplastar ta subong sa regarding sini sir? Ate, mayong agad sa pagpalamati sa Action Radio. Ang Yes, sir. aton nga ginhimo kagapon, naglibot kita sa mga terminal, sa mga tagsubong sila sa dimensional mo bago lang. Yes sir, yes Di sir. may gin-issuean kita gani nga citation, kasi iban wala na gid ga tok mas. Ay gali. Oo, siyam ang among gin-issuean sa citation sa mga bus terminal naglibot man kami. Aha. Inspection kami, may na-issuean man kami nga citation. Mhm. Kaso dire sa lantax tandi kagapon kinagdagsa man di ang tao tungod nagingagaw ang mga taxpayer sa kay si last day. Kasi na control taman sila pero nakadamo gid ang tao nga nagbalaya tingagaw. Hingagaw gid. Oo, okay lang na kung sirado kay makontrol ta sila. Pero kung sa sagwa damo gid why na gid ang tao ga salig na gid nga daw why na gid sila Why ga COVID? protocol. Okay. So meaning may nasiplatan ka mo sir galinakat, may mga kabataan nga wala na mga tabon ang mga guya kag bailong nila sir. Damo gid man. Pertigid ka damo aksyon Brian. Inayawan ka mo Pertigid ka, inayawan ka mo kasaway na naman sila Kasi sini. ang balon saka hindi gid namon masarangan correct. halos everywhere ang naga-violate sang health protocol Why gini sila ya? everywhere gid Aha. kinanglan gid nga ipanawagan ta na lang ang aton pumuluyo nga hindi gid magkampanti kay kung pangdakpon ta lang kulang ang isa guro ka help ikarga sa ila. Yes. So amo ni, hambal ko kay na downtown area, Libertad, Burgos. Kung di na lang ang mga markets naton diri sigurado ko umpisa subong adlaw hasta gini sa Webes. Forte ni nga nagsaanay. Anong may mga deploy kadi nga mga tawo abi sir nga to remind them na lang mi using sa megaphone dira abi nga bisan amo na lang na kay kakapoy man isang obra nyo sa gikalakat gid ka sa gikasinggitan da kundi tindog na lang kamo one place abi na sir kag mag megaphone abi sir may aratas ni. Amo ginaya amon ginahimo ya Action Brian adlaw yan no wala ginaya palso nga amo sinang sistema. Kita ta man ang kapulisan ta may ara man sila megapon gani nagatindog man sila sa tagsubong sila. Pero do kun ako do ara kung nagalawag-lawag ka ara gapati sila pero do hindi gid kung ako lang yung makuton mo, hindi effective ang amo sinang sistema nga maglawag-lawag lang. Ritubado. Kinahanglan niya takpanay, gitang isuanay, kaling kaya tisubong sa nasibing ko na. Aha. Spirit of Christmas, kalit na lang matapos, na matter of 3 days na lang, lampas na sa January 2020. Kag so nagnubo man ang aton nga case, do isa na lang gani, isa zero, do amo na bala. Yes, sir. Tao, tagalantaw, man ka kumpiyansa. Aha. Pila ng citation nyo gani, sir? Pila gani na? Ang first offense, abe? 200 na siya ang offense na. Why man na sang first kag second offense. Basta kada dakop mo, amo lang na, wala man na residive mo. Oh, yes. Hindi man na siya, hindi man siya bala matawag may mga kwangin nga crime. Yes. Ang aton gani nga mga establishment, amo na ginapangabay ko gani, wala man na sila gani madala sa multa ang establishment. Nasyonal naman na gani nga DTI ang gina-apply daw kung ano bla. Pero sa aton nga ordinansa, gidya kung tulokon mo, wala daya mamitangan ang establishment na may penalidad kung wala sila patuman. Isama na tani gani nga makabulig sa aton kung ang establishment may multa man. Kasi ara man sa ilang yabi mo, tawayon man nila kag ang lamisa nila, i-arrange man nila kung kakalaon. Correct na. Hindi makita kung di gani kung gabi sa tubang sa new government center sa may mga manukan, di ba sa tabok? Ara na nga, plaster na sila wala sa ilang man gani ga social distancing. Hindi mo man masaway kay pamilya inang isa ka lamisa, pero sa tani ara na lang sa establishment bala kay mutangan nila bla marking ang ilang siya. Si karon kung dakpon mo sila, kung palapitan mo sila, ma-embarrass man sila kasi spirit sang Christmas nagakinaon-kaon ng pamilya. Para sa ako niya ara gid sa establishment ang yabi kay nga mahimo man sa mga mall sa
sulod sang mga kalan-an nga ra sa mall pero sa Kini Rogers may mo Manila na nga padistansyahon. Gani, Sulod Magnolia. ka sa Kini Rogers kay makita mo na isa lang nakatao sa isa kalamisa kay ginasaway sang waiter. Pag sulod nila gauyatay kamot kay Magnobia pag abuto distansya sila tagduak-dupa gani no, pwede man. Oo, nga mahimo i-classic example nga mahimo gidya ko nimuon. Kali kay ang batasan tagidya nga kung wala gani isang pinakpanay kung saway-saway lang. Why good? Why gidya tupa. Pero lang tawab lang attitude sa Pilipino kung sa iban nga nasyon. Kay pwerte kabot-buot kang masinulod doon. Gani man no. Oo, sa Amerika, sa Canada, nakalakat man ko. So, pwerte man kabuot sa amon kung anong itiha mo lang na. Isahay lang yung istorya mo, pag violet mo ya, tutuuron kagid nila ya, pailan kagid ya kaso. So, take amo ni sir, ang sitwasyon tagid man, hindi nagid man nato ni mapaiway pa, dagsaon gid man ta sini. Liwat ang imo nga panawagan sir kag kun ano mga deployment nyo bibuwas abi sa mga lugar gid pang mention kay na kag kadamo pa ko nahambal nga wala ko man nahambal ang iban diri para lang gid sir nga liwat mapahanumdom sa una-una nila sir. Kaya mo gani Action Brian nga pasalamat kami isa na kamo nga radio station nga wala man untat nga pag pahinumdom sa aton nga mga pumuluyo nga mag-observe sa minimum health standard protocol. Di kita adlaw katiyog kalapaos man ta sang microphone may ara na lang nga ginaset na lang namon ang pulis amuman. Di tani bala maging responsable na lang ang aton nga mga pumuluyo kay tanan ta may sakto naman nga paminsaron, kita na lang disiplina sang lawas para nga ang virus hindi man maglaptagid bala. Kasi may ara naman gani nga manugsulod nga virus, way patagani kalampuas ang isa. Kaya mula na aton panawagan nga abi hindi na lang tayo magpinasaway gid para nga isalig nyo tanan sa gobyerno nga kami na lang ang mayayo, kami masaway, way tanan may mahimo. Kasi damo yung pumuluyo sa manugsaway. Yes, correct na. 1:100,000 ang rate kaya kasi pila man lang kami ya, sama lang kami ya kasalakyan nga libot-libot. Hindi taniya mapan ang 61 barangay pero kung sa bagay ining na task force disiplina gin design lang ni para maka-remind ginagmay sa mga utod ta ara gid just poder sang kaugalingon ta ang tanan nga disiplina. Ara gid bisan ang pulis hindi kasarang bisan kita mo ang rate sang pulis 1:20 man 1:50. Isa ka pulis 50 ka pumuluyo ti ano pagkakuan mo na hindi mo tanan mabantayan nga krimen kita mo may galinusot man gani nga krimen nga hindi man manakpan sang pulis. Kaya mo matani kun ari tadi sa bata nga pasaway ato sandumanan sa imban tiway. Tani si Kwan nga mag-remind sila. Yes, tani ang mga barangay kapitan tulo trabaho man sila himo mas sang task force disiplina das barangay nila. Isa pa na dapat kamoya puro follow up na lang kamo abi or diri kamo sa pinaka main na lang kami tani main road na lang kami nang pagwao ng mga suok-suok sila na lang. Pero may ara man para sa barangay Takuleng mayo lang na kay mapisan yang aton barangay captain da may ara man ang iban konsehal na imo. Pero daw ng iban daw wala gid ka pinsar nga magtukod daw tingala ko daw wala sila yung tutok sa protocol. Nawa man nakapanawagan sa aton alkalde sa ila. Amo man ang aton vice mayor pero man muno sa mga kapitan nga butang man kamo ang bitaw. Amo magyapon. Amo lang na ginapangabay gina sila way ginakakalipat ang isang task force ta kasi vice ilsin sa ila amo man adlaw-adlaw ginahambal sa ila. Sige. With that sir, during go sir salamat gyud si mga time and morning kag mabuhay ka sir. Advance Happy New Year sir. Happy New Year man Action Brian salamat man. Yes sir. Action Hotline. Te ara galiniwang si Sir Taba sang sagi ka libot kag wangal sa mga utod ta galing hindi mo gid ma-plista na. Action Hotline. Gapalala o section Dorel, abi mo lang suyop ka na, suyop ugom ka na Sir Kwan inang Luy ada ko nanoda be. Strip sales abi ko nanoda mabuli. Action Hotline. Toda kon adlaw-adlaw nila ni why na sila karon iban nga obrahon amo na lang sa gikawakal sunga dalan dapat disiplinahon tang kaugalingon ta. Amo nang pinakamayo gida. Action Hotline. Ti sinyo sigurado ko porti nga dagsaanay sang tawo. Porti ya. Si Robert Roma, good morning Action Brian, more than Merry Christmas lang and Happy New Year. Salamat kin. Roth Kuzawa, ako din nakabili lechon dati ang balat ga dikit sa karobkob sa sulod. Puro asin kag tanglad kadaya sa manog litson pwede hakupin ang asin sa sulod sang tiyan kalitson. Imagine mo na ha.
Alonan Suset, way hampak sa ulo sang nagbaligya. Miguel Nambong Araman, good morning. Elma Lusok Polidario, salamat. Gida, no? Amo na, remind taman sa mga manuglitsyon da, please lang, hindi nyo man pagpatam, daya ang inyo negosyo. Action Hotline. Kay adlaw-adlaw kamo bala nagalitsyon kamo da? Oo. Ti adlaw-adlaw naga-testing kamo sang litsyon nyo. Tanan-tanan na lang gid mga kaksyon. Ti ay may aga lang kay Juan Galia, kay Josephine Ogbinada, no? Base bla magkala disgrasya kamo sa obra nyo, tama na gina. Imagine mo to nga dokway ba action Oliver mo? Gintunga yung litsyon tunga mo na, oh. Paglingling mo do may kuiba daw. Wala unod mo. Action Hotline. 5 ka hinampak manigla si mga tao. Anyways, karon sa gabi bla kay ayoon tang patrol ta. Mapalagaw ta to sa litsunan country ho kun ano dang mga litsyon nila daabi. Action Hotline. Why na kita sang igo pang oras sa aton sila nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex sa Kantong Station Manager Siruna Magbanwa. Standby sa mga iban pang programa sa Action Radio kag angan-anganon yung dira pagbalik naton on air mga ka-action. Action Hotline. Ini naman sa Action Brian Moore din nagapasalamat gid sa ngalan sang regular nga anchorman Action Art Tay Hupon. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. God bless. Good morning. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon